antes kamo hybridon sa ginhambal sang LTO nga kung dalag ko ang inyo nga mga kabataan dapat dako man ang inyo nga salakyan. Paminsaron anay nga ginahimo lang nilang ilang trabaho. Ginahimo lang nilang ilang obra. Obra pinataka. Obra pinalagpat sang himo sang layin nila. Pero antes tamang yaw-yaw. Mga awarding ceremony, syempre, manamyawanan kita. Mga taga Pontevedra, Negros Occidental, mayong adlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman ang sa mayong kaimtangan. Kag madamo yung salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpaday nga pagsuporta sa akong mga videos. Salunggid, kamo dira. Sa wala nakalantaw sang interview, ari ang natabo kag ang ginsabat niya gani lantawan nyo na. Pero antes kita tanan high blood doon, ako na lang inyo nga pamati para makarelax. Mangintawhay kamo. Kay ako, may 3 ka proposisyon para dito. Una nga proposisyon, kinahanglan bala, dako ang salakyan? Hindi kinahanglan nga dako ang salakyan. Ang dapat, dako ang kaalam. Kung ginapamangkot, dapat mamati. Kag analis saron antes magbuya sang tinaga. Hindi nga daw nagapinataka. Ikaduha nga proposisyon. Makitid ang salakyan? Oo, makitid. Parehos kakitid sang imo nga pensar. Gani. Kung ginapamangkot, pamati. Ilabi na gid kung ikaw abogado. Kag may posisyon sa gobyerno. Kung ginapamangkot, nugay lang pabarak sang sungad nimo kag ang nagagirinuha, hindi mapuslan nga tinaga. Ikatatlo nga proposisyon, kinahanglan islan, kinahanglan ma-upgrade sa SUV. Hindi kinahanglan magbakal sang SUV, hindi kinahanglan islan sang SUV. Ang aton himuon, ikaw islan para sa LTO, maka-upgrade sang taho nga may kaalam. Kaalam nga hindi hapaw gid lang. Kag ang tanan hindi joke lamang. Sa LTO dapat seryoso. Kung joke ang imong gusto, dapat komedyante ka imo.